Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Siguro mahambal tagi mga may katotohanan na siya gamay no may kay mabalaan naton ang mga bata ya Mabaskog ang ila immune system na yang ordinaryo nga bata nga waay sang mga iban nga mga comorbidities mataas gid man ang ila nga defense mechanism pero hindi pud silingon nga hindi na sila malatnan kay waay man na gapili ang waay gapili ang virus bata or tigulang mabaskog or mahina pwede kagidya gyapon malatnan. Amo na I would like lang to appeal to the parents nga hindi but silingon kay bata na siya hindi na siya pwede pagpapakunahan. Maghambal ako nga bata 18 years old kag mga sa subong nga sitwasyon 18 years old and above na mahambal naton young population. Hindi bangod nga young ikaw, college student ka nga hindi ka na malatnan. Kay pwede gid kaya malatnan. Hambal ko gani waay pili ang virus bata or tigulang pwede niya malatnan. Now regarding sa mga younger children, 12 subong nga may ara kita sang recommendation no. 12 years to 17 years old. Although bata pa man sila papagsik kung available na ang aton we have enough available vaccine kag natapos na naton ang mga priority individuals, pwede na gid sila bakunahan. In fact, may mga friends na ako pinamangkot san una pwede ang ila mga bata pabakunahan kay na-realize nila kung gaano ka-importante ang vaccines para sa protection sang ila kabataan. Kay ang pag-protect sang kabataan, protection man sa tanan nga tawo sa panimalay. Pareho man sa aton kaya nagapabakuna kita para maproteksyonan ang aton nga mga kaupod sa balay, ang members ng aton nga household. Especially those who are suffering from chronic illnesses, ang may mga diabetes, may mga renal problem, may mga COPD na balang mga tigulang na daw dali lang ay mahako, kakinahanglan oxygen dali lang. So ini sila kakinahanglan protection aside nga kinahanglan nila ang bakuna, kinahanglan ang mga upod nila sa balay, especially ang mga nagagwa, nagatrabaho, adlaw-adlaw nagagwa para man siyempre may pangkabuhayan. Kinahanglan ay ning nagagwa sila dapat mas protektado, hindi lang para sa ilalawas kundi proteksyon sa mga kaupod nila sa balay.